Luyag pa atubangon ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson si Zaldico sa anay staff member sini nga si Orly Gutesa kag sa iban pa nga anay mga soldado nga nagaaligar nga nagdulong sang kwarta sa iya sang una. Suno kay Lacson nga mo ang chairman sang Senate Blue Ribbon Committee, plano sini nga dungan nga pakadtuon sa hearing sang panel ang amo nga mga personalidad agud mahibaluan kung sino sa ila ang nagasugid sang matuod. Naibaluan nga may pending show cause order ang Blue Ribbon Committee para kay Ko. Magalisensya naman si Lacson sa Sandigan Bayan agud pasugta ng anay kongresista nga mag-atubang sa committee kung mapabalik na ini sa Pilipinas matapos nga nadakpan sa Czech Republic. Matandaan nga si Gutesa amo ang testigo nga ginbitbit ni Senator Rodante Marcoleta agud magtestigo sa Senado. Isa siya ka ex-marine nga nag-aligar nga nag-deliver sang dalagko nga bag sang kwarta kanday Ko kag former House Speaker Martin Romualdez. Halin sang ginpagawa ni Gutesa ang among aligasyon na nindugan o kung nangindulaan na ini kag tubtob subong wala pa nakitaan. Ang mga anay soldado naman nagalakip sang 16 ka mga ex-marines nga nagaligar nga nagdulong sila sang 805 billion pesos nga kwarta sa high-ranking officials lakip na sa mga kongresista. Matandaan nga ginsuspend anay ni Lacson ang hearing sang Blue Ribbon Committee samtang nga wala pa nakalabot sa siyam ang pirma sa partial report sang Blue Ribbon kaangot sa flood control scandal. Una na nga ginpahayag ni Lacson nga ginpalibot na ang report para mapirmahan halin pasadtong Pebrero apang may mga senador nga hindi kumbensido sa pagpirma. Kumpiyat sa gihapon si Lacson nga ma-secure sini ang mayorya sang 17-member panel agud nga mapasaka sa plenaryo ang abo nga report.